Tagal! Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atong bangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Diri sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, revolta
mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see
and my life. Kag karon, sa kasugpon sa aton matahong kag makatalandog kasing kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. Wala pa man guro si Maria, tay. Wala man sa mga sabat eh. Ay, di nga mayayara man da guro ah. Panawag pala liwat. Oo ah. Joy, Doc! Joy! Mayong hapon! Tawad na! Joy! Tulod sang burtahan kay Way na mala. Uy, ari ka na si Joy, Doc, tay. Rasya. Itulot ko ng purtahan. Ako, tay. Itulod ko lang. Oh, ara na, tay. Brina. Ano, tay? Ara ka na si Joy, Doc, ko. Nagapungkos sa salog, oh. Uy, siya na. Sulod ka mo. Dali ka mo diya. Anika. Ito ginapangilala ko siya. Ha? Ay, Eduardo Matigas! Idok! Tay, kilala mo siya? Sino? Idok! Nalipat ka na sa akon. Ricardo Bugna? Kadyo? Ikaw? Ako ni bro, si Kadyo. Kadyo, ikaw din. Ikaw din tuod. Ako ni Dok, Mau. Ang suod mo nga biya nalinpas ang magagmay ta. Hasta sa prisuhan, si Kadyo. Amigayang bata mo kag si Pamila nga adoptiba ko. Kag nakasukid man sa akon si Maria sang partisi mo. Wala ko yung magpinsar nga bata mo gali si Maria. Man mistisa mo. Ta wala kasunod si mo. Ano pa, wala gid ko yung magpinsar nga ang ginasiling niya nga papaidok, ikaw gali. Abi mo bro, do hindi maghali ko magpati nga makakitay pata mo. Kagamay gid matuod sa kalibutan ta. Ay, di bisa nakuhaw. Walang ko yung pinsar nga makitay pata. Uy, kagano ning natabo si mo man. Ako ni Guro swerte ko bro. Tungkol sa aksidente, nautod ang duwa ko katiil. Ay, ano man nga kadimalaso ng imo man. Bisan ako ganit do. Do hindi man mamakapati sa nadangtan ko bro eh. Inutil na ko subong. Bro, Silot na siguro inisang Diyos sa akon sa mga sala nga na nahimo ko bro. Dok! Wala pa man dismistisa man. Siling tatay, yung pagwaan siya. Eh, wala mo kuno nagpadayon sa pagpasaka ng kasong ginsnatan niya. Hindi na to siya man. Pang! Hoy! Maria! Bago ka lang! Ari ka man, ha? Sus, kaidap kami di. Di kinagalin man. Sino nga kami? May upod ka? Ay, oo, is tatay eh. Ginsugo ko sa katuan ka to sa home detention sa DSWD. Kay siling ko, dito ka gindala. Pagkabuit na to, wala ka naman galito. Eh, ginsugiran na ng tatay nga, may nagkatuto ko nung simo nga babae, kag gin-release ka. Oo, Pam. Si Chay Marga. Siya nagkadto sa akon. Ano bala? Mayo ka din pagwa ka. Pwede anay nga oral sa akon sa mga taga DSWD eh. Amo man si Chay Marga. Sa dason ko no nga maghimo pa ko sang hindi amo, hindi na ako makagwa-guwa. I-rehab ni kuno nila ko. Upod sa mga minor de edad nga ilaman gindetain sa home detention. Ikaw, abi, wala kayo galong. Sa liwat bala, halong bala. Abi ko, nalutsan ko na ang kulanit nga to'y. Ako gali ang ginlita ya, kundi natakpan ko. Abot yung style mo eh. Sa dason, lainon mo naman taktika mo. Agod nga hindi ka niya madakpan. Kag hindi ka to sa lugar nga ginadutihan niya. Kay piyo nga abot yan ang galaw mo. Sa lain ka ng mga lugar mo pamulya eh. Sa dason sa diyan si Choy Kadyo. Atoy,
Kistoryahanay sa ni Papa mo. Uy, Miss Tisa, kilalahay ganit si Papa mo kasi Tatay Kadyo? Ano? Diyos ko, nahimo ina ni Maria? May rason kung nahimo inasang adoptiba mo. Hoy, bro, abi hindi na siya pagkakiki, ha? Hindi ako makaparte si ni bro. Nagapang snatch siya. Hagod nga mapakaon niya ako. Ati, mas maayo na lang nasang sa ibanda nga hubinis nga nagabaligya sing ilalawas. Hagod lang nga makakwarta. Bro, Abi, hindi na siya pag-akiki. Believe ko na sa adoptiba mo. May guts. Si Tsuraya, hindi mo siya masalaan nga nag-pang-snats. Kagwapa daw bata sa manggaranon. Mistisa. Ay, siguro bro, mistisa ng nanay ay. bro. Bro, hambali lang siya, ha? Hindi pag-akiki. Sige, hindi na lang ko magdugay. Mabalik ko diliwat sa imo, ah. Medyo santa nga makakwarta ka. Bisan pa nga amo silang sitwasyon mo. Salamat, kid bro. Salamat kung mabuligan mo ako. Hindi na kayo magdugay. Kagugali, ari o batuna. Bulig ko ni Simo, bro. Kwarta. Batuna na. Bulig ko sa inyo ni Maria. Batuna, bro. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
Matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Diyos ko, si Maria. Nagapang-snatch. Nagapang-pickpocket. Ang ginadala niya ng pagkaon sa ako. Ang ginagasto namon diri sa balay, halin sa... Diyos ko. Nagahimo siya sa malain, agud lang mapakaon ako. Tapos hindi ako makapati. Hindi ako makapati nga mahimo niya ini. Pa? Niya po na ta? Maria, palapit yan ay sa ako, nak. Pa? Huwag store nga bangko, kag ibutang sa ako na tubang. Oo, pa. Oh. Pungko sa stol. Oo, pa. Maria, Pa? Nga, ginatulog mo gid ko. anak. Nga nagbutid ka sa akon. Pa? Nga wala ka nanugid sa akon sang matuod. Pa? Sang ano? Ginsugiran na ako ni Kadyo sang matuod. Ha? Natungod sa obra mo. Nga nadakpan ka sa pulis. Pa? Juan, Nga naghimo ka din sa malain, anak. Ha? Nga gintago mo sa ako ng ginahimo mo. Pa? Patawaran lang ako. Ina na ang mahapos nga trabaho nga makakwarta ako. Maria, Wala man ako sa matalaganan pa eh. Kung hindi tungod kay Pam, sa pulig niya sa akon, nagot man na kita. Damo man ko ginaplayan ng obra pero hindi man kumapaton. Kay minor de edad pa ko na ako. May ara nga nag-offer sa akon obra, pero sa kabarit pa. Mapaligi ako sa lawas ko. Ay, hindi ko pa. Maria. Mas main na nga ang subnet ko sang bag. O kung mang pickpocket. Sa kamasaan ang lawas ko sang kung sinoda nga mga manyak. Maria. Kung makasalang nagit ko pa,
mauntat man ko sa obra ko. Subong lang ni kay ti, kinanglan tagid ang kwarta eh. Kung anan ako sa husto nga edad, may mabato na sa akon sa mga ulubrahon pa. Diyos ko, Maria. Dumabuhang ako sa pagpaminsa sa nadangtan mo, Subong. Hindi ko tani gusto nga matamuhin ni sa imo. Gusto ko tani nga matagan ka sang maayo nga buwas damlag. Sang maayo nga palaabuton. Hindi kay... Pa? Maria, anak. Pa, hindi pa pasula ang kaugalingon mo sa nagkakatabo sa akon. Ako ni gusto. Agad nga makabulig ako sa imo. Kag makabayad sa nga akon utang ang kabalaslan sa pagpadako mo sa akon. Wala sang kabilingkan sa akon. Kung ano man ang ihabal sa mga tao sa akon. Kawatan man ko o kung snatcher man, kinabatod ko na pa. Hindi lang kita magutman nga to, ha? Anak. Pa. Wala ako sang labot sa ihambal sang tawa. Ang malalo nga, makakaon kita. Gani, hindi pa basulang ka galingon mo pa kung anong kakatabo sa akon. Ang balasulon sinitanan, amo ang matuod kung amay pa. Maria. Ho, kung wala niya ako ginpabayan, kung ala lang ko siya poder, siguro wala ka na disgrasya. Siguro ga-eskwela ako subong. Siguro, wala ko nasunod ang amo sa nga trabaho. Siya ang amay ko ang balasulong sinitanan pa. Siya pa! Siya! Ano ang siling mo? Ang tigulang na lang ang babae ang ara pa sa asyenda? Si Chay Rosita? Amo bala? Si Pina, wala na sila sa asyenda? Nagpauli na sa Dumaguete? Amo bala? Kung amo, si Chay Rosita na lang ang dala diri sa villa. Gusto ko siya nga makita. Ho. Salamat, Gid. Dala siya diri subong sa villa. Mahulat ako. Panaog na sa salakyan, Chay Rosita. Ay, maano ta diri, ma'am? Siya kadako-dako man siniga balay. Anay ka manaog ko. Chay, amaning balay sang nagapadala sang bulig sa imo. Ay, amo ni ang balay ni Miss Marisa Villarde? Ay, abaw! Kamanggaranon ka di kay Miss Marisa? Ho, Chay Rosita. Kagusto ka giniyang mahambal sang personal. Ay, abaw! Tsaka tapusan, makilala ko gidman kag makita sa personal si Miss Marisa. Gusto ko man siya pasalamatan sa mga nabulig niya sa akon. Bisan hindi ko siya kilala, Miss Esther. Ay, nalangkag na ako nga makita si Miss Marisa Villarde.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mustisa. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio.
Recording Engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my